Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Lasin ko 26, Aksyon Radio Philippine Standard Time, June 20, 2020. Inyo ka-aksyon na Marlon Herevaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Mga balita nga dapat naton tutukan, panibagong senaryo, maeksperiensyahan na naman sa isla sang Negros kag Bacolod. Alkalde sang Iloilo City, Jerry Treñas, nag-anunsyo, mga borders ang ilang syudad temporaryo naman nga siradaan para malimitahan ng mga tao nga makasulod sila sa mga lugar halin sa Bacolod, Negros Occidental, pati Negros Oriental, umpisa buwas nga daw. Sa balita, sa aksyon. Ang ginhalinan bangod sa pagsigisigi damo sang kaso sang COVID-19 sa Iloilo. Pagsira sa mga borders, hindi na bag-o sa palamatin-an sang taran. Bangod damo naman sa mga borders ang ginpasiradaan. Sa damo man nga lugar sa Western Visayas, ang pagsira wala man nagadugay. Kaginabrihan man liwat kaunang kaso sang COVID-19. Magbuot-buot, maghagan-hagan. Ano ba lang epekto sinidere sa Negros kag Bacolod? Sa balita, sa aksyon. Si Vice Mayor Familiaran ginarespeto ang desisyon ni Mayor Treñas sa pagsira sang borders. Samtang na pagadiban nga balita, negosyante nga may pwesto sa merkado sa publiko sa downtown area sa Bacolod. May nabaton nga closure order, may paaman pang ultimatum o konplaso nga isa kasimana. Sa balita, sa aksyon. Negosyante nakatubang sa media sa mga hapon ang unisaysay ang kalain sang buot, ang hibobunot. Nagsiling nga nakibot sila sa ginpadala nga notisya. Ano ang istorya sa likod sining issue? Ang subong nga hitabo dari bangod may 11 ka mga empleyado kag empleyada ang laban-laban nga madulaan gid sang obra. Samtang Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, National President sang League of Cities of the Philippines, nagpanguna sa virtual forum. Upod ang pila ka mga pareho man nga alkalde. Isa dari amo si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang ginhambalan kung paano mapaayo ang akto sa lokal nga gobyerno o kung lokal nga panguluhan sa ginatuwag nga contact tracing. Sa balita, sa aksyon. Ano bagid, dugang nga kabalakas ang Bacolod nun. Pila ka mga residente sa nga Purok Seaside, Barangay Tangob, Bacolod, nagadoble ang paghalong. Matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka residente sang lugar nga nagaobra sa GSO, General Services Office sa Bacolod, sealed off, ginhimo na sa mga area. Ang pila ka mga naka-close contact nga tawo, ginausisa naman ang kahimtangan. Magsig halong na lamang ni ang tagsa-tagsa subong, halong nga opdan sang disiplina. Bangod tuman kabudlay kung matapikan ang miyembro sang inyo pamilya. Kag tuman man kabudlay, kung ang lugar nga inyo ginasteran, ipaidalom sa lockdown o kung bisan sealed off pa lamang. Sa balita, sa aksyon. Sa balita nasyonal naman, bao ining report bala nga pagkalamatay sang ginasiling nga high profile nga inmates o kung priso sa New Bilibid Prison, NBP, bangod sa ginasiling COVID-19.
Hasta ako galibog man pinsar ko, kung bala tuod gidayhane nga nagkalabatay nisla. Damo ang nagduda subong, kung bala todo kung hindi ini nga balita, damo man sa natingala, kung nga damo gid ang mga high profile, siyam gid ka mga drug lords, makin mo yan, na convicted sa kaso, na patay COVID-19. Di magsilig kita drug lords mga ka-aksyon, ginakilala ini sila nga damo, kwarta, poderoso nga mga priso. Si Senate President Vicente Tito Soto III, isa ni sa mga senador nga nagaduso nga imbestigahan sang Senado, ang natabo, agod babalaan ko barato o kung himo-himo lang ang ining senaryo. Para pagwaon nga patay na ini nga mga priso, pero sa uli, gali, buhi, ginpagwa, pulis balay, nga pangalipay. Manlain gid yakon may kwartang tao mo, may taran basta may kwarta, tananggin planuhan sa maayo para gamiton ang COVID-19, amo ning question sang kalabaran. Question mas tagpag-on pa, matapos magmamalibad ang Bureau of Correction o kung Biocor, nga hingadlan kung kanday sino pagidang iban nga nagkalamatay sa COVID-19. Nagluwas ang ngalan nga JB Sebastian. Isa ni si JB Sebastian sa mga nagakusar kay Senador Laila de Liba angot sa illegal nga droga. Si Senate President Pro Tempore Ralph Recto na nawagan man sa Biocor. Ipakita niyong video bilang pamatuod nga napatay gid sa COVID-19 ini mga high profile nga priso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ibalaon taon na nano ang observation report sa atos na nga patrol. Sa pila ka mga lugar, pila ka mga areas, lagit na ang dalaga sa traffic sa Bacolod. With action dyan. Action dyan, mayong hapon, please Kevin. Napabilin sa gihapon aksyon man, magulugal umon ang aton nga panyempo sa palibot sa syudad sa Bacolod karon gid lamang nga hapon. Although pila ka may areas na naka-eksperyensa sa pagduro taliti abi, ilabi ang diri sa sulga bahin sa syudad sa Bacolod mismo karon nga hapon. Iman sa norte, amo sa gihapon ang panahon nato no, magulugal umon, pero gang sining matunion makita nato sa gihapon damo na sinumbaling ang mga salakyan mga kalson. Even diri sa paglabay naton sa Eresong San Juan, from provincial capital Laguna, mabulubugat nga traffic ang maeksperiensyahan sa mga motorista, ilabi na ang mga salakyan nga ang ruta padulong diri may dalan Gatoslaw mga kalson. Butsulingon, area mismo mga kalson sang dalan North Capital Drive, Lacson, dulo mga kalson sa area mismo sang Gatoslaw. Karon nga po, sabi naman diri moderate to heavy ang traffic situation. Kung diretso naman diri sila sa may dalan San Juan, at least ito moderate lamang ang traffic diri. Pero kung diri sila maglabay mga kakson sa Gatoslaw area, may eksperyensa nila ang mabulubugat na dalaga sa trapiko pag nabuot mga kakson South Capital Road, dalang Gatoslaw, bisan papadulong sa area naman ng dalang Burgos, Gatoslaw mga kakson. Pasulod tingadaan sa downtown area, karon nga po na medyo gaginutok ang mga salakyan mo sa gihapon, wala pa maagyan, kundi pa maagyan abi ang dalan dira sa Rizal kay ongoing pang construction Department of Public Works and Highways mga ka-aksyon. Karon nga po, ekspektaron ang mabulubog at dalaga sa trapiko basta mo sinigani medyo ulano ng panahon. Mahimo nga madamo sa ngaton nga mga motorista o ilabi na mga pasahero ang nagahinulat man sa mga pasahero nga salakyan ilabi na sa area sang dalan Araneta atubang sang Plaza Mart mga ka-aksyon. So pinakaling monitoring sang Bacolod Traffic Authority Office taga-Supervisor Moderate to Heavy observing a traffic situation ang Circumferential Road mga ka-aksyon palindri sa area sang Burgos Circumferential Road. Karon nga po ng pila sa masarakan gikan sa may Burgos Public Market naganabuot gidra sa isa ka Chinese Temple mga ka-aksyon sa Burgos area dulong diri mismo sa intersection sa Burgos Circumferential Road. Man ang kalabaon sang pila tinagid kalaba dira sa area sang o sa mga salakyan gikan south dulong north sector sang syudad mga ka-aksyon naganabay sa may Burgos Circumferential Road. Pahibalo lang sa mga motorista, mga dalagko, mga salakyan, mga driver ng ka-aksyon nga na-implementar na umalin o kung sumugod as 4 sa ningapon tod na alas 7 sa gabi ang track ban. But silingon, dalagko nga salakyan nga tuyo ko tani makatabok sa syudad sang Bacolod or makapadulong pilaman ka mga lugar diri mismo sa may syudad ang wala akong ginadumilian sa makalabay sa National Highway ka nga lamang sa Circumferential Road mga ka-aksyon San Padre sa area Sandalan Araneta agud nga marigwa
ang mga dalanon kay hindi na magtugas sa mabugat man nga dalagan sang trapiko. So far mo na makaaksyon ang pinakang sitwasyon kung dalaga sa trapiko at pagkamalan sa palibot sang syudad. Atong panumdum sa mga motorista at sa mga pasahero dira preparagid ang inyong payo agud kay tidak tumabalaan panyang po sa buong nalikar magbuntak ang ulan magulugal umon nga daan tipo ng galom sa kalangitan mga kaaksyon. Ini nga dalagan sa trapiko ang sa gihapon Guzman ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Dr. Alfred's Green Coffee sa naman ka produkto nga nag-agi sa pagpanalawsaw ka naman sa Estados Unidos. Wala sang acid, wala sang caffeine, wala sang preservative, kagalal certified. 100% natural ang Dr. Alfred's Green Coffee, ini 100% organic man. Ang Dr. Alfred's Green Coffee nagalimpyo sa aton kolon, nagapulit pa-uptick sa aton naman nga memorya. Nagainom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee na pareho lang, nakafrape ka na, healthy ka pa. Pinakauling ang sitwasyon karon diri sa area sa Seplicio ay Palangka Seaport Terminal diri sa Maybrat Port Macarson sa ato Macarson diri sa Gapon ito nga pagbalik report. Ritagikan sa motor talibot sa Bacolod Action John Diaz suna sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Life Extension Vitamin D3 sa mga naging suki na sa mga produkto sa Life Extension of Philippines. Okay, gabonitor sa ato sa nga live stream. Thank you good kay Marilo Travilla Catino, good PM. Kay Olive Parado Gargaretano, bayong hapon lang da Action Mar. Salamat. Si Jean Parida Katso, mayong hapon, God bless. Glyza Avlas Action Mar lihog verify sang ambus kaina sa amoning lugar kay duhaged ang dead. Okay, salamat kay Glyza Avlas, i-check tari mayara sang ambush na nagluntad ko, no? Okay. Tomas Bronyola, Regent Pearl Alehis, okay, salamat gid. Karkar manaay mayang hapon action ma, monitor lang family Jonel manaay, kag Bailon Joel, kag Joel Dining Agua Renzi. Ara si Heaven, ga monitor, good afternoon. Kay batchmate daton Marlene Grace, Busayong Ribada, dara sa area sang Barangay Tangob, o Barangay Tangob, halong gida ha. Kay ang latest nga positive sa Bacolod, residente sang Barangay Tangob, dara sa area sang Porok Seaside, no? Sa area ina sang nabaybay na siya, halong-halong gid. Luwag ligmat kita, dara sa area sang Barangay Tangob. Si Grace Sarel Yusay, good PM, my favorite news radio, monitor here from UAE. Salamat kay Grace. Jocelyn Liboon, Dispoho, good afternoon. Kay Nora Villalon, hello sa taran-taran nga mga viewers, kag listeners. Halin diri sa Las Peñas, okay. Kay Zentorion Pathfinder, rasto pa si amigo ta Bernard Tabeno, no? Dugay kita ay ba? Kay amigo ta Bernard Tabeno. Salamat, amigo. Milo Villar naman, good PM. Gladys Hilang Garin, Herona. Araga mo returban sa ato sari nga pagpangalagad. Alas 5:39.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Nangato sa nga probinsya Negros Occidental, antes pa naman manghalit sang dako ining COVID-19 nga pandemya makaksyon. Nagtutok na nga daan ang ato sa nga provincial government sa saring problema
arang pagduging sang kaso sang dengue. Sumunod ining ASF bla, African Swine Flu, ulo epekto gawa ni sa supply sang karne sang baboy, pero sa iban nga probinsya, no? Nga mayara sang positibo nga kaso sa saring ASF sa iban to nga probinsya. Pasalamat kita nga diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod nagapabilin yung ato sa nga tatak diri nga ASF free province, no? Ang ato sa gobyerno lokal kag sa provincial maginhimo gilayon nga mga tikang, may mga plano, may mga campaign na sila nga gin patigayon parang hindi magsulod diri sa aton ang ginatawag nga ASF. Now, so nga mayara sang pandemya, ano bala ang epekto sa di? Kapod naton sa Biakalinya, Dr. Ryan Hanoya sang Provincial Veterinary Office. Doc, good afternoon. Yes, good afternoon, Action Marlo, no? Pagsubong man sa aton mga tagpalamati, subong hapon. Salamat gid, Doc, sa tiyang pagginatag diri sa Action Radio Bacolod. Kamusta ang kampanya subong sang provincial government paagi sa Provincial Veterinary nga talatapan against ASF sa sining ginapangatubang naton nga COVID-19 pandemic? So, Action Marlon, sa subong, no, halin pagsugod naton sang operation sang ASF Task Force since last year, may total of nakita, no, 5.6 tons, no, nga mga assorted pork products na na-intercept, no, halin sa mga different areas nga apektado sa ASF, no. Tina pa sa subong bisan nga ara ang aton nga COVID-19 pandemic, padayon nga nagabantay, no, ang aton nga mga veterinary inspector sa nagalain-lain nga ports of entry sa probinsya para ma-maintain, no, nga hilway sa ASF, no, ang aton nga mga baboy. At the same time, padayon kita, no, nga maka supply man, no, sang pork sa aton nga mga neighboring provinces. But sa lingon, Doc, sige-sige ang ato sinaganay patigayon nga mga checkpoints. Yes, Action Marlon, no, padayon gini na kay although nga may mga limitations, no, sa pagbiyahe ng pasahero, ang movement sa mga cargo padayon gyapon, no, despite sang ongoing pandemic. Doc, med supply way man maapektuhan sa tung period balasang community quarantine, may ECQ, may GCQ, may MGCQ, way man maapektuhan? Wala man, Action Marlo, no, kay sufficiente ang aton nga production diri, no, sa meat diri sa probinsya sa Negros Occidental. Basta subong ang isa ka opportunity kani nga nakita naton kay ang Metro Manila kag ang Central Luzon susubong may shortage, no, sa supply sang karne sang baboy, no. So isa na siya ka opportunity, no, diri sa aton sa Negros nga bilang isa ka ASF free province nga padayon kita, no, kag pwede kita makasupply dito subong sang port. Okay. Doc, importante nino, nanong ato sa nga mensahe na lang sa ato sa nga mga ka-aksyon sa mga Negrosanon para mapasiguro ang safety sa ato sa nga multi-billion swine industry diri sa probinsya, Doc. No, so sa ato nga mga kasimano, ano, nagapangabay kita sang padayon nga kooperasyon nato, no, sa mga tika nga ginapatuman sa aton nga gobyerno provincial. Kag isa man sa number 1 ginaton nga ginahangyo sa ila nga kung kita may mga himata, no, nagahalin dito sa Luzon or sa Mindanao, ano, kahit amo ni local diri sa local sa Pilipinas, amo ni sang areas nga may ongoing nga cases ang ASF, nga kung bahimo i-inform na sila nga daan nga hindi na lang magdala, no, sa mga produkto nga may karne sang baboy pasulod sa Negros kay ina sila ginabawal gid, no, base sa aton nga provincial ordinance. Dok, may ara sila sang hotline nga pwede sa galayon matawagan parang let nga may ara sila sang concern o may i-report sila direkta? Yes, Action Marlo, no, so pwede gid sila katawag directly, no, sa aton nga ASF Task Force hotline 0932 1024-166 kag pwede man sa landline, no, 433-9850. Sige, Dok. Dason, Dok, base kon makatawag ako uli si mo kay
sugpunan tala para at least may malawig-lawig kita nga tiyempo sa masunod nga semana o sa masunod nga bulan kag maka-share kita sang duga pagig information sa ato sa nga maka-action kon kampanya sang provincial government kag sang provincial veterinary nga talatapan ang paghahambalan. Dr. Ryan Hanoya, Doc, salamat gid sa lawas sa tiyempo. Yes, Action Marlon. Thank you again. Thank you, man. Good afternoon. Doctor. Dr. Ryan Hanoya, gining agaw talang sa but sa sunod kay lawig-lawig na ato sa nga diskusyon. Importante na sa ato nga mga ka-action man eh. Ang ginahimo nga tikang subong sa ato sa nga provincial government para man mapangapinan ang industriya, sang kasapatan, swine industry, poultry industry, livestock kag poultry industry, bisan pa nga mayara kita sa nga pangatubang pinasahi nga krisis nga maning COVID-19. Alas 5:50 Action Radio Philippines Standard Time. Ay nagapangita bala kamo sang bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ari ng Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Naman ang tatakya cleansing, nourishing kag balancing. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyong katimbang sa ikayong lawas. Kung mayara ka mo sang dugang nga kasayuran, pwede ka man maka-text, pwede man maka-call kay Doc Crispin Hico sa 0910-126-4595. Oy, there is sa Negros Occidental. Din nyo pwede mabakal ining Evergreen Herbal Capsule. Dari sa Bacolod City, ara sa Eden Pharmacy, Farmacia Juarez, dari sa may dalasang Rizal. Sa Bago, ara sa Bago City Public Market, Farmacia Bago. Sa Kabankalanda, Mid Plus Pharmacy. O kung nara ka mo sa Hinigaran, ara sa Bilyones Drugstore. Dari naman sa bahin sang Northern Negros, sa Cadiz City, ara sa Our Lady of Pilar Drugstore. Sagay 978 Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule. Ako si... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati, alam mo ang ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod namin sa Si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia na pagwa sang statement o konpalihag sa mga hapon. Nagasiling, given the existing circumstances in Bacolod City and Negros Occidental, and also that in Iloilo City and province of Iloilo, we are closing our borders to passengers coming in from Iloilo City, province of Iloilo, and the whole of Panay, including Guimaras, effective tonight, 11:59 p.m. of July 21. However, the delivery of essential goods and cargos will remain unhampered. Amaning balos nga announcement ni Mayor Leonardia. Sa unang nga anunsyo ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga pagsiraman sang borders nila dito, mayo manik kay at least di magsala-sala mga tao. Isabayan sa provincial government, ginahulat naton kung ano man ang anunsyo ni Governor Bong Lacson Nangot Sali. Alas 6, uno balikantang patrol na tipon nga balita ni Action Jan. Please come in. Reaction Mars sa may Bradco Port king kakibot-gid sa kalabanan ng mga drivers sa mga tricycle. Ibandri abi nga mga personnel nga nagatrabaho ining mando in papanaog sa duwa ka mga lokal nga o kung mga alkalde sa duwa ka mga lokal nga gobyerno di man mismo sa Western Visayas. Sa muning sa Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga konseriin iyagin palayag ginaman sa ila official Facebook page nga magasirado ang mga borders o kung sirada ng mga borders sunod sa Bacolod sumukod sining gabi Action Mar. Nangot siniging kumpirman man mismo ni Philippine Coast Guard Commander Jensen Benamin nga wala sang biyahe dumugos buwas nga adlaw ang mga fast craft tanan nga mga passenger vessels halin man bisan balin nga diri sa Bacolod padulong Iloilo bisan pa Iloilo padulong diri sa sulad sa Bacolod bangod nga may ara man kaugalingon mando si Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Diri kay Benamin bilang pagsunod sa mando sa duwa ka mga alkalde di automatic na nasa Action Mar nga hindi na magbiyahe economically nga perspective abi ining nga fast craft kay di wala man sila pasahero mong no ginpatag diri niya ang iba ang pila ka mga cargo vessels ka nagakarga bala nagasakay sa nagiba pila ka mga services Action Mar ang kaangay na lamang sang roll on roll off o konroro padayon sa gihapon niya ang biyahe o galing hindi lang sila magsakay padulong sa PCG Commander Jensen Benamin. Essential goods pero ever since ang essential goods natin wala man ang pera. So meaning ang pasahero is not panay. Okay. Immediate sa sa'yo na ang announcement. So thinking to pag yun yung mayor Action Mar malipad gina mga pagpahayag ni Philippine Coast Guard Commander Jensen Benamin. Dagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Zonti asunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kon kaysa tubtub mag-iya pang masami nga reklamo sa pagsaka sa ngila acid. Masami nga pagsulab sang sulok-sulok sa mga kafe ng Santon Plus Coffee Mix. Kape nga himo sa soya Santons kag balunggay may kape nga healthy ka pa. Ano pang ginahulat mo bakal Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar. Liza Joy, Elon Amoroso, Jobel Vargas Bello, Evelyn Nipomuceno, Joneth Calves sa Pamposa, Melchor Barroca Rombines, Leonesa L. Banbuena, Araman si Toto Celoso, dara sa Barangay Tangob, Merle Gonzaga, Dondi Blanca, Jocelyn Arcevita Olac, Rafael Casires, Banal Wayne, Tabohara Maranyon, Fidel Togle Ortega, Simon Calturilla.
Inyo mensahe pulo pasensya. At least na-acknowledge ta kamo nga nagamonitor kay lapaw na kita. Problema sa atay, hindi maayong pamatsagan bangod sa diferensya sa atay ninyo. Ang sabat sila, DTX 500 na pamatud-ana sa mga pagtuon nga epektibo pangontra sa mga toxins. Ang DTX 500, di na pamadugaya pa ang ginabatsag ninyo. Mag-DTX 500 na kamo mabakal sa mga butika. Lasay 5, nagasunod na ang Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Antifensor. Ibati ay kita karon sa Aksyon Night Patrol las 9:30 tubto balas 11. Ako naman, Aksyon Marlon Hedovaya sa Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,